Wala na sang ulo istorya pa nga ginakonsiderar ang Iran sa ika-11 adlaw sang gyera sa Middle East. Suno kaya ba sa Raghji nga among foreign minister sang Iran, wala na sa ilang nga agenda ang pag-istorya pa sa Estados Unidos ang Amerika ilabi na bangod. Malain man ila eksperyensya sa nauna nga negosasyon, pahayag sini padayon nila ang ilang missile strikes. Matandaan nga Pebrero 28 sang ginatake sang US kag Israel ang Iran nga nagpatay kay anay Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei kay iban pang senior officials. Antes ang mga pagpambomba, may nakasugtan kung tanik nga meeting sa tunga sang US kag Iran kasunod sa ila tatlo pagid kanauna nga hugnat sang negosasyon. Base sa umani mediators, may pag-uswag na kuntani nga nakitaan. Base sa ila pag-isuryahanay, apang natabo ang pagpangatake nga among nag-trigger sang gyera. Sunod naman kay Raghji, preparado sila sa pagpangatake pag sa missiles tubtob nga kinahanglanon. I don't think the question of talking with Americans or negotiation with Americans once again would be on the table because we have a very bitter experience of talking with Americans. After 3 rounds of negotiation and after the American team in the negotiation said itself that we made a big progress, still they decided to attack us. So I don't think talking with Americans anymore would be on our agenda anymore.